Sa iban pang balita, siyam katuig nga PWD nahulog sa suba sa Leganes, Iloilo. Samtang bangkay sang lalaki nga naglangoy kag nalumo sa suba sa Santa Barbara nakitaan na sa Haro Floodway. Si Zen Kilantang sa may nagaratsada nga balita. Umpisa pa kagabi nga ginkasa ang search and rescue operations sang Leganes MDRRMO, PCG kag volunteer responders diri sa suba sa Sitio Kaingin, Barangay Nabitasan, Leganes, Iloilo. Ini matapos ginapahayag nahulog ang siyam katuig nga babae nga si alias Tan. Si Tan ang isa ka PWD magluwas nga lupog apa man ini. Istorya sang iya iloy nga si Melo Jane ginbilin si Tan sa iya lola bangod nagbakal siya sang bugas apang nakibot na lang kuno ang iya lola sang makabugtaw nga wala nang iapo pasado alas 6 kagabi. Ginapatihan nga nagkama ang bata kag nahulog sa bahin sang dingding nga may buslot gani nahulog sa suba. Pag lapit na masirom ng gabi na, pag puli namon nga may dala ko may bugas, yung nang wala na yung bata ko. Sa search and rescue operation po ang MDRR o in coordination po sa amin para mahanap po yung bata. Alas 7 kainas ang aga nakita na ang bangkay sang 39 anyos nga si Jomel Deladja nga ginapahayag naglungpat sa Aganan River sa Hibawan, Santa Barbara Domingo sang hapon. Sunod sa pakaisa nga si Lorena, isa nila kahinablos ang nakakita nga nagalutaw sa floodway sakop sa Bitoon Haro ang lawas ng biktima. Gilayon sila nga gintawgan kag nakumpirmar sa makita ang bangkay. Salamat lang man kay si nakita na sa namon. Ang wala na kami nayawan pangita sa iya, himasan na nga nga isip. Ang bato naman naman nga mo ni sa natabo sa iya. Upoy kay Romal Porquia, Zen Kilantang Sasa, ang naga. Ratsada!